pikang pandemic, nagserbe siya bilang volunteer vaccinator sa Bacolod. Kagantes pa man siya nakatapos sa eskwela, natigayon siya nga nakalunsar sang medical mission kag mga outreach activities nga nakabulig sa 200 ka mga pamilya. Aton kilalahon ang nursing graduate nga isa man ka student leader sa sini nga episode sang Baganihan. Sang nagpikang pandemic, nakita ni Anton Eliseo Yusay III ang kakulang sang volunteer sa mga health facility epekto sa makahangawa sa nga COVID-19. Gani sang ginsuguran man ang vaccination program sa Bacolod, isa siya sa wala sang pagduwa-duwa nga nag-volunteer sa mga vaccination area. During the pandemic, hindi kami ka-duty sa hospitals, di ba? Wala face-to-face classes. So in a way, gusto man ma-maximize bala ang opportunity nga makabulig and at the same time, maka-learn man kami kung paano bala ginaobra ang pag-vaccine, paano mag-handle patients or clients sa real setup gid at that time, virtual learning pa. So, hitting two birds with one stone, makabulig kami and at the same time, maka-learn man kami as student nurses. Sa lamharon niya pala nga edad, nahangpanan ni Anton ang importansya sang ikaayong lawas. Amo nga nagkuha siya sang nursing course sa University of St. Lasal. Isa man sa mga nangin aktibo nga student leader si Anton. Antes pa man siya nakatapos eskwela, napaminsaran niya nga makigbahin sa pinaka-prestigious nga kompetisyon sa universidad, ang Lasallian Champion. Labaw sa kompetisyon, mas ginpasulabi sadto ni Anton ang makabulig sa komunidad pinaagi man sa iya advokasya. Sa Hacienda Carmen sa Barangay Granada, napili niya nga tagaan atensyon kag solusyon ang problema sang komunidad bahin sa ikayong lawas. So as an individual nga privilege kuya mabalaan kung anong concept of health kag kung ano ni siya ka-importante, I felt responsible man on my end nga to pay it forward and give back sa mga tao sir nga hindi bala fortunate nga maka-intindihan kung ano ka-importante ang health kag ano ang mga bagay na maka-promote sa ila health kag ang mga factors man nga makabutang sa ila health at risk. So definitely sir, ang pagka-student nurse nakabuligid. Apat man kabulan nga halos pabalik-balik sa Hacienda Carmen si Anton agud mausisa ang kahimtangan sang komunidad. Istorya man sang barangay learning teacher nga si Joan De Tomas, malayo sa mga health facility ang mga pumuluyo kag mabudlay man sa ila ang pag-access sa mga benepisyo nga ginapalabot sang gobyerno. Sulodlo ng mga pamalay nga yara sa tunga sang kampo kag hindi sementado ang mga alagyan. Hindi niya obra sa diri sa Amonis sa kampo. May ara man iban niya sa buwa. Mga professionals, mga bata nila balangan ng professional na pero kalabanan gid sa kampo. Ang status ang pagpangabuhi sana da ang kakulangan sang ilang pamilya, aspeto sang medical, sa health, inang gusto sila lang magpa-check up, but then paalbularyo lang anay is because nga kulang bala sa financial. Gani napaminsaran ni Anton ang pag-collaborate sa mga private kag government organization agod mabuligan ang mga taga Hacienda Carmen. Kabahin siya ginlunsar ang medical mission upod sa city kag barangay health office pati na mga medical volunteer halin sa nagkalain-lain nga institusyon. Halos hindi man makapati si Anton nga sa pag-ugyon natigayon nila nga nabuligan ang kapin 200 ka mga pamilya sang komunidad. It was made possible sir tungod ka very supportive sang College of Nursing Kalasal, kadamo sang mga brands, mga other organizations nga nag-support man sir sang advocacy nga community health sir. Did somehow paid off ang tanan mo nga pangabudlayan? Yes sir. Prior to starting sir sang activity or sang journey sir sang Lasallian Champion, honestly sir, nag-intra ko Lasallian Champion kay gapatigid ko sir sang platform. Like I wanted to help hindi naman bala nga sa Lasallian community lang. Kaya sometimes if student government kado ka ang main focus mo is like activities within school. So on my last year sa Lasal, I wanted to do something different. Upod sa iban pa nga mga partner organization, natigayan man sila nga nagpanagtag sang libre nga mga medical kit, mga water purifier kag container para mapasiguro ang malimpyo nga ilimnon nga tubig. Nanging kabahin man sa mga hilikoton sa Hacienda Carmen ang sangguniang kabataan sang barangay na nagbuylog agud mapasanyog ang sports program sa mga pamatanon. Basic life support and risk management nga training kaupod ang
Red Cross Youth Kalasal, kag ang Amity Kalasal, in partnership man sa ilang SK chairman nga si Sir John Brian Torre. So, ang amo naman to Sir ging tudloan is ang mga pamatanon sa Hacienda Carmen. Also, sir, nakapaubraman kami to sa community herbal pharmacy or like to ka greenhouse siya, sir, sa Hacienda Carmen, kung diin nag-partner kami sa Herbanex Laboratories, naka-provide kami DOH approved and recommended ng mga herbal medicinal plants nga tanong to namon sa certain area sa Carmen. Kagin tudloan man namon ang mga taga dito kung ano ni ang paano ni gamiton ang mga herbal medicinal plants kag kung sa para sa diin nga mga masakit. Wala man magdumdum si Anton sa sini nga mga pamaagi, siya ang mapalaro niya gindeklarar bilang Lasallian champion. Rewarding, sir, because at the end of the activity, sir, do naka-grasp ko sang mas deeper nga understanding kung ano ang service. Hindi lang siya gali one-time thing para magbulig. It requires sacrifice, it requires commitment, and very overwhelming ang support man, sir, nga na-receive ko along the way. And na-realize ko nga if mag-come together gali ang mga lain-lain nga individuals, groups, and organizations, the goal becomes more possible. Sa karon, masako nga naghanda si Anton para sa licensure examination. Hindi niya malimtan ang kalipay nga nabatsyag kaupod ang mga taga Hacienda Carmen. Nga hindi niya about sakon. This is not for me, but it's about the recipients. It's about the people of Hacienda Carmen nga amon ginabuligan. Kisa sir makibot ka nga ang ginaobra mo gali para sila matsyag mo ka simple ng balahaw. But para gali sa ila kadako na sang impact. So do ka mo na guro sir ang ga-motivate sa ako during those times kay every time ga pakadto pakari kami sir sa Hacienda Carmen makita mo bala nga interesado sila. Like wala sila gakapilitan nga mag-intra sa imong activities. Sila mismo ga-look forward kung sano ang next nyo nga balik. Dako gid nga bagay ang pag-ugyon kay dako ini mabulig sa imo nga komunidad. Kay ko nagaugyon, may pakialam ka sa imo isig ka parehas. Sa College of Nursing, University of St. Lasal, sa Council, sa Lasallian Champion, medical instructor sa mga estudyante sa tanan. Ako nagapasalamat gid sa dako. Dako gid ako pasalamat sa inyo nga ginpili niyo ang among community. Madamo kami sa natulaan. Hindi man kami makabalos sang anuman nga mga bagay, kundi ang amon lang nga ma-assure sa inyo ang duhan among kakamot sa pagbaton sa inyo sa amon panimalay. Ginoo na bahala magbalo sa inyo nga kaayo. Labaw siya na baton nga pagkilala. Makita man nga kalipay nga nabatsyag sa ila na buligan. Kaupod ang pila pa ka mga partner organization nga nag-ugyon kag nagbaganihan para sa mga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.